Ginakabig nga may ikasarang si Michael Pacquiao sa boxing kaangay sang magulang sining nga si Jimel. Nagdaog si Michael via unanimous decision sa iya first amateur match batok sa kay Natalie Ruiz sa nakaligat niya Domingo. Nagdugo ang ilong sa 20 anyo sa first round kasunod sa straight punch nga nagikan sa kay Ruiz. Apang ang mas mataas nga si Michael ang naghatag sang mga jabs kag combo kon sa diin nag-ayon sa iya nga last 2 rounds nga gindayaw sang mga judges. Samtang tudo ensayo ang magulang sini sa Estados Unidos nga girakabig magaparayon sang Pacquiao Boxing Legacy. Apang suno kay Michael, iya lang gin-try ang nasambit nga sports. Nagbaton sa Michael sa Best New Artist of the Year sang Aliw Awards tuig 2020 sang nag-viral sini ang harap nga hate. Sa maayo nga debut sini, makitan nga may kasarang si Michael kag magpadayon sa boxing kung gustohon. Amoy adto ang mabalita sa matag sa hinampang, ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo!